Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, duha ka barangay kagawad sa Banwasang Murcia ginsulod sa armado nga grupo sa ila mismo puluyan. 8 ka mga barangay sa probinsya gindeklara sa PDEA 6 bilang drug-free. Sa balita nasyonal, Senator De La Rosa ginrekomendar nga i-regulate ang isabong sa baylo nga ipauntat. Defense Secretary Lorenzana suportado ang disqualification case batok sa kandidato nga nagabayad sang permits to campaign and win sa mga rebelde. Mayong aga bakulod, mayong aga balugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Mayo 6, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang Pinako na. Good morning na mga ka-aksyon, mga aga-action doors. Yes, good morning sa imo, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta nga nagapamati sa aton via Facebook and YouTube. Mayong aga mga ka-action and Yes. happy Friday. Friday. Yes. Thanks God it's Friday. Well, Yes. TGIF. Of course. Kay ano Pagkadasan naman, adlaw. kay dason adlaw ti Sabado na buwas, ti ano Action Boy 3 days na lang bala Action Boy. So, 3 days na lang? Yes, kag election na. Eleksyon na. Buwas, kuha na ni, ma-remind ka na sa imo nga leader. Manoy, nga kung saan nung tagtaganay ito, noy. Manukot na ko sa leader. Sa Hindi pa leader. ma-remind pa lang. Remind pa Domingo lang. pa na i-give mo. Domingo pala gali ang tagtagana. Kung naman, ay mo balos na kay. Yeah. Hindi mo ko leader ya. Correct pa. Kwanta yan ang arin to sa higad-higad ng taya. Leader kaya sang mga ano, Ari sa na mga Ari na tayo- swimmers. Sa mga ona. Arin na tayo sa H lang taya. Ano HH? Higad-higad gan eh. Higa-diga. Wala ka sa HH. Nila? Sige, oo. Okay i-ano to na yak step. Yes. No, so sige lang basta kaliwat. Reminder sa aton nga mga butante, preparar gid sang listahan antes magkadto sa presinto. Important, Action Boy. Importante gid may listahan ka na. Kag hindi mo na ipapakita sa iban, imo na lang na yan ang listahan. I-keep na lang sa imo self. Kung pwede, buta mo gid sang numero ang kandidato mo para hindi ka yawan pangita. Para hindi ka malipat, no, sa imong pagabutuhon, kag para madali mo makita, hindi ka na magdugay sa presinto. Correct. Sige. Reminder sa inyo, kag vote according to your conscience. Yes. Hindi according to the budget. Correct. Hindi bila pag hindi pagkuan, hindi magpasugot nga may nagadikta sa imo sa pagboto. Imo na yang diretso, no? Yes. Okay? Kag kinamatarong. Kag kinamatarong. Right. Diretso kinamatarong dumamo mo Sino na. ba laki para do ka lain pa yung diretso, lain pa yung kinamatarong. Diretso direct mo. Base bala kung ka kinamatarong basi magliko pa sa bala. Gan. Diretso kinamatarong. Morning sa aton nga mga FB watchers. Yes. Naga-monitor dito sa FB, like, share, and follow lang kita mga ka-aksyon. No? Ana Sinoro, may aga dito sa imo sa La Carlota, Faustino Capilio Navarro Jr.,
Good morning man, kag kay Homa Lumena, Atia Kim Riman, kag kay Dennis Richard Tibor Roma of course. Dina Magbato Malabago. Kapita ko no, hambal ni Dina. Thank you. Thank you. Now, Michael Joseph Hilado, happy weekend man, vote wisely. Siling niya. Beautiful naman subong kay Aksyon Dorel how. Always na yeah and forever. Listen forever. Very kanta wala. Always and forever. Kay Milili Oligo dira sa may barangay Tangub. Kag kay Gina Macapasientos. Sige abe ka ba? Kay Joanne Salmente Isiha, good morning sa imo. Salmete lang na en. Salmete, galing nga gimutan ko to en man. Sige lang, amo ginang live Karon, kisa we abi need mo, to add to to add beautify. spice to add spice to our life. Pero hindi mo na pagdugangan, balo ka, ang kabudlay, sumong kuhan ka, may dugang na sa, magpa-change ka kabudlay. Gani, kuhaan lang sa experience ni baby boy, kabudlay yan, gito siya, so, nagpa-Cebu, gito siya action boy, sang nag-change siya. Para sa mga isla, nag-iyang, ano ganina, ang iyang ngalan. Lawig na galiyang, iyang ngalan niya. Feeling ko kapoy, natagurong paltera, nga nag-ano mong, kay ginambalan na, baby boy na lang niya. Baby boy na, kaya daw, man sila kabutang ang ngalan, baby boy lang na yan. Nadala na lang. Randy Bahandre, good morning. Raymar Beranyo Lengoste, good morning man. Ngapita, watching from Hagimit, La Carlota City. Good morning sa imo. Kay Milili Oligo, good morning sir. Thank you. Kay Carl Philip Himida. Good morning. Good morning. Dra sa may Bago City, imo nga kasi Manua. Yes, kasi Manua ko sa Bago City. Good morning dira sa inyo. Te, musta ko mo dira pero te kuan man da sa Bago, medyo tulo tawhay da subong ila yang eleksyon. Tungod nga wala iya sang enkwentro anay, magluwas abi sa mga konsehal. Te sa pulo nga madaog dira 15 ang kadalagan. So may limagid nga madala mamakalkasla. Standby na sa mga balita lokal. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon, kag sitwasyon. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginsulod sa ginaligar mga armado ang puluyan sa duha ka barangay kagawad sa sitio San Manuel, Barangay 1, Banwasang Hinigaran. Ang mga biktima o kung ang ginsulod ang musantay kagawad Marciano Dizon, 54 anyos. Kag Jose Froilan, legal ang edad, tanan may asawa, lunsay nagapuyo sa uman nga lugar. Ginpahayag ni Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sa Hinigaran PNP, malas 10 ang gabi isang Miyerkules, una ginsulod sa mga suspetsado si Dizon, kagintayaan sang armas lutang kag masunod yung isulod mo si Froilan, sa ding ginapangita nilang kwarta sa eleksyon sa duha ka kagawad. Bangod wala sa may nakuha nga kwarta, ilagindala ang 5 ka cellular phone na ginapanagyahan ni Dizon kag sa iya pamilya. Ang mga suspetsado nakabonet, armado sang armas lutang nakasakay sa van kag pick-up. Suno kay Villasario, unang ginaligar sa mga estambay nga may buy-bust apang wala man sang koordinasyon sa ila tratapan nga may buy-bust operation sa ila area of responsibility. Suno pa sa kay Villasario, sanday Dizon kag Froilan, mga supporters ni Mayor Jose Nadi Arceo. Apang paraan pang investigasyon sa otoridad kung anong motibo kung ini may kakilabtaran gid bala sa politika. Nagpangabay gayon si Villasario sa pumuluyo nga magboto lang sang maayo kag ipaiway ang kinagamo. Walo pa kung mabarangay sa probinsya sa Negros Occidental ang indeklara sang PDEA Regional Office 6 bilang bagong drug-free barangay matapos nakapasa sa Regional Oversight Committee deliberation. Sunod kay PDEA Negros Occidental,
Deputy Provincial Officer nga si Agent Bamboo gindeklarar hilway sa illegal nga droga ang barangay Kabahog kag Sikaba sa siyudad sang Cadiz, barangay 4 kag barangay Tugi sa Banwa sang Hinigaran, barangay Sikatuna Banwa sa Isabela, barangay Manghanoy sa La Castellana, barangay Plaridel siyudad sang Sagay kag barangay Gimbalaon sa siyudad sang Silay. Nagalao man si Bamboo nga may madamo pa nga barangay sa probinsya sa Negros Occidental ang posible madeklarar sa Madusonyo Binulan bangod madamo naman sa drug surrenderer ang seryosong paidalom sa Community Drug Rehabilitation Program nga kabakin sang Barangay Drug Clearing Program sang PDEA. Sandang preparado na makatapos ang Philippine Army sa probinsya para sa ila deployment para sa national kag local elections natala na sa maabot nga Lunes. Suno kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, paagi sa Provincial Joint Security Control, pagatutukan sini upod sa pamunuan sang COMELEC kag PNP ang sitwasyon sa politika sa lugar nga era sa red, orange kag yellow category. Duha pa ni Pasaporte sa mando gikan sa pamunuan sang Spearhead Division temporaryo nga ipadalom sa pagdumala sa kag-control ni Brigadier General Pasaporte ang 15th Infantry Battalion, 542nd Engineering Battalion kag Reconnaissance Company para sa dugang nga puwersa sila hanay sa handom nga mapasiguro ang seguridad sa mga pumuluyo kag ang fair, honest kag matawhay nga eleksyon. All systems go na kita for conduct aton national and local elections. We have appropriate forces on the part of the Philippine Army. There is a ang 303rd Brigade, which sa ining election, we will be controlling yung 15 IB dito sa 6th District. Si 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ginpahayag ni Lieutenant Colonel Arnel Soli, spokesperson sa Police Regional Office 6 nga wala pa sa minabatong nga direktiba gikan sa National Headquarters angod sa pagpauntat sang isabong. Suno kay Solis, nagahulat pa sila sang komunikasyon kay opisyal nga mando agon may baluan ang pagpatuman sini. Madumduman ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga impauntat na ang operasyon sang isabong. Sa katapusan nga bayan sa aton balita lokal, nakaangko naman sang pila sa hawak ang isa ka tagbalay sa ining ginluthang na alas 11 ang takna sang gabi sang Miyerkules sa Purok Limbo, Barangay Poblasyon, siyudad sa Bago. Ang biktima ginkilala kay Gilbert Sabedonia, 30 anyos, soltero, pumuluyo sa amungan nga lugar, samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Judy Abellar, legal sa Pangidaron kag pumuluyo naman sang Purok Sunflower sa amuman nga barangay. Sa investigasyon sang Bago PNP, una nga may pagpanghaboy sang bato malapit sa puluyan sang biktima. Kag sang gingwa ini agud usisaon iya nakita ang suspetsado nga gilayon ginkonfronta. Apang ini ang gulpi lang siya nga ginluthang. Nagpalagyo man ang suspetsado samtang padayon inabulong ang biktima sa ospital. Senator De La Rosa ginrekomendar nga i-regulate ang isabong imbes nga ipauntat. Santang Lorenzana, suportado ang disqualification case batok sa kandidato nga nagabayad sang permits to campaign and win sa mga rebelde. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kaya sa Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag Good morning, Laliwat, sa aton nga mga naga-monitor ya sa Facebook. Ikaw ba Aksyon Doors? Matian, tabi mo greetings. Good morning! Baw daw lang ka ba tayo sa greetings ko, ano? Kay Che Zamora, good morning. Dara sa may barangay Palaka Norte sa Banwas ang Pulupandan. Happy birthday kay Coast Guard Jason Veraguas. Happy birthday! Happy birthday, Jason. Today. Kay Ruby Fokihara, good morning. Ray Flores Baryoga, good morning man. Juvie Monares, good morning sa imo. Kay Ma'am Romela Ilostre Arevalo, good morning. Yes. And, ari si Maria Lubaton, good morning. Good morning. Kay Trexie Ibuseo, good morning man. And Dennis Richard Tiboroma, good morning, Luwat Dance. Kag mga Aksyon, remind lang ha nga liquor ban, umpisa sa May 8. Tub 9 ina mga Aksyon, alas 12 sang May 9. Pagka 12:01, pwede ka naka-vote. May 9, alas 12 sang tuwang gabi. Tuwang gabi. Sige. Pagka Tagpunta kay 12 basi kung alas 12 sa udtob lang. Hindi sa gabi. Tapos pagka 12:01, pwede nakaumpisa. Liwat. Celebrate, especially sa mga nagdalaog. Yung mga nagdalaog, mag-inom. Ang mga nagkarapil di, manghampol. Amo na. Pasla? Hindi ko na gusto mo yung tara-apol. Ikaw hampol mo, pwede. Para doon kataguk-tagukon. Lumabat siya gan mo. Kay classmate ko da, Jose Orlando Villanueva. Yes, no? good Joe morning. Villanueva, good morning. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo sa Minnesota. Yes, maayong aga. Si Miss Jinky Dialagdon, dira naman sa may Phoenix, Arizona. Kay Russell Gomez, kag kay Ray Edward Estopa, morning tita, sining niya. Ay, Clive. Ako lang inang pala niya, tita. Tisi naman biya lang ako. Basi, biyagol pa na siya, babayi. Good morning, Lada. Nangalangon sa ako sa mga good morning tita, kundi si mo, Ged. Hala, Kaya, Tita Hana Gacho Perwelo, good morning, Tita Han. Yes, good morning. Si tita mo to kaning ito lang naghatag sa aton sang kasi ganito. Tita Bibing. Di naghatag bla sang ano. Nuts? Hindi, sang mga tublang tubig, ano taman ang tulod ng tubig. Sunod lang tubig. Oo. Si Tita Jam. Jam, Alipuon. Yes, Good morning. Subong May 6 gani birthday gili sang ako nablos mo si Happy Patrick birthday Duran. sa imo inablos, Action Boy. Yes, happy birthday dra sa imo. Kag-advance happy birthday man kay Mami Ems for tomorrow. Yes, May 7. Galing tapos ng celebration, gali no? Hindi, may second celebration. Ay, may second. Lait.
Eden. That's why si Aksyon Eden daw nagsako-sako isa. Sako naman siya. Kapon kita ko to kapon do ni ko na ano ginakuan mo niya kay birthday ni mama nga daan sa kwan sa May 7. So, sako naman sa... Ni ko sige I understand. Kabay pa mangin malipayon ang kadlawan ni Mami Ens, boss. Boss Gadlaw, no, May 7. Pila na siya, hindi lang Manugid. manugid. Age doesn't matter. And age is just but a number. Wala permi, no? Sige. Dennis yo, ate mo gina den, sige lang bala den. Ano Sige ko, no? normal gina ako may gakadaog, may gakapirdi. Correct. Siling niya damo na may tao sa Kamsawi sa May 10. Ay, muna. Kay Borgs Asa, good morning dira sa may Purok BM, Barangay Takuling. Mary Ann Ceres, oy si Tita Mary Ann yo. Tita Oo, Mary eh. Ann, good morning sa imo. Do ka lain sa Alang ko oh, sino man. beautiful sa iya profile picture. Do si Sandara Park. Allen Marlinko, good morning. Kay Roming Estrabon Hedalanga. Good morning man. Sa Talaba na, sa Mamaylan. Good morning ko nung kay Roming Hidalanga. Ginag-greet niya ko rin ako galing. Nag-greet siya ko lingon kay ti at least greeter siya. Greet. Hindi lang. Nga kung diya ko Greeter. nagakuha na diya man nagasaka ni nga kung diya nga kuno si Ay, Joshua. nakapoy na siya guro. Gani Joshua Bia, Bia Jonathan, morning sa imo. Natamyan niya man si kumari niya Vanessa, kag kumari niya Jinky, no? Good morning. Si amigo ta One Ball Gallo dira sa may Las Vegas, Nevada. Yes, good morning. Kay Elena Ginyabo Hade. Good morning. Basta apelido ni Gorong Ginyabo, basta Elena Jade ni siguro, wala tao malo or Hade. Thank you so much sa 75 stores nga mag-send. Salamat. Kay Tita Mary Ann, super happy gid si Tita Mary Ann. Yes, yung tawag mo sa Sandara Park. Siya ni ng Sandara Park sa Aksyon Radio. Si Sandara Park, may mga question na nga, where did Sandara Park? Mo na. May lakyan mo sa kaysa, tinapangita ang akon di sa Nag-park. nag-park. Where did Sandara Park? Pwerte, no? Sure ka. Perfect. Hindi lang sakto na. Ang kot ko na siya kung Oy, di sa lang, by the way, ato ka naman to karon sa no, no? Kita mo, saan guwapa, siling mo yan. Sa, naman yung Northwest? final briefing naman sa aton yung mga volunteers. Pati ang gusto ang gapo, mga ito, damot yung guwapa. Kala, Muna? Doon Amo di na ka mo siya. niyo, doon di ka mo niyo malahugan niya. Yeah. Reynard Halandra, greet niya lang Halandra, kagdagaman family, action boy. Sige. Ato lang sila kaya sino ganito may IT lang si Si Mikay, kag si Micaela. Ken, sino to Ken. Tis na dito ko na matupad kay Kwan, kay JM, sila duwa. Hindi pwede nga sa ako matupad. Ano mo sa bakod? Sila sa ako ni Yada Miles na, hindi na ko magmanino si mo. Ako na ba yan? Kasabad. Hindi ko kamo bala nga mga kwan, hindi ko Hindi mo ko malahugan. malahugan. Ha? Ang mga bang happiness ni Maninoy nyo. Do sa hindi ka mo malahugan na makasunlog-sunlog ta sa inyo do dahil yung react. Yes. Amo na kayo ko yung react. Gambal ko, okay. si mom si mom she ko bala action boy. Ginag-greet niya na nga daan mga gwapa sa Northwest. Di siya gito karon niyang queen. Kung may mga princess na sila daya, siya na karon niyang pinaka queen, gito ya. Queen gito ya. Ang mga Northwest gida anda sa Northwest pa lang ha. Northwest pa Sa lang. Northwest pa lang ha. Aran na da karon. Na daya. Sila may wala mo na ko nakilala mo si Shin, si MJ. Mayo pas lang Ay! kilala mo sa pila ka training, naging pila ka Hindi sa mga sa staff sa balaya. Sa staff Oo. balaya, biko mga Staff. students. Ay siling to nalipat ba na si Shin niya, sir, shout out mo na ba kami sir. Hindi ko gaya na ko kwan. Si Lingko, gani shout out nga daan si Shin. May ko balo si apelyido kay wayaman. Shin Northwest In lang eh. Shin sa Northwest In. Na sila na karon ng mga arada. Mga si Shin kuan siling sa ako ni James, kailangan sa ni James. Daw sa Kamsi kuno do siya ng model ng student. Na magdabutan pa picture mo daw sa eskwelahan lang. Daw ikaw model ba sa school? Na. Bongga. Muna siya. Standby sa aton mga balita national.
Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpilis ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, ginarekomendar ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang i-regulate ang operasyon sang isabong imbes nga ipauntat bawod dako ang gina-income sang gobyerno sa sininga sugal. Suno kay de la Rosa, igapagwa karon nga semana ang report sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs angot sa investigasyon sa isabong. Ginpahag ni De La Rosa, rekomendasyon sini ang husto nga pag-regulate sa mga panahor bangod sa pahayag sadto ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi sinigalayon mapauntat ang isabong bangod sa revenue nga makuha sang gobyerno. Pabor naman si Defense Secretary Delphine Lorenzana ang pag-file sa disqualification case batok sa mga kandidato nga nagabayad sang permits to campaign and win sa mga rebelde. Sa laging handa briefing, ginpamangkot ni Lorenzana angot sa paandam o kung ginpamangkot si Lorenzana angot sa paandam sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kung NTF-ELCAC nga may kandidato nga nagabayad ang pwede ma-disqualified. Suno kay Lorenzana, may bias ang mga armed rebel group sa pila ka mga kandidato. Bangod sinigin pahayag sang DND chief nga ginatrabaho sang pulis kag militar ang pagmonitor kag pag-report sang sini nga mga illegal nga aktibidad sa COMELEC para sa pagpasaka sang kaso. Unanimous naman nga ginbotohan sang COMELEC on bank nga hingadlan ang mga political parties nga makakuha sang kopya sang precinct level results sang Mayo 9 eleksyon. Sa COMELEC Resolution 10787, ginangadlan ang PDP Laban bilang dominant majority party kag Nationalista Party bilang dominant minority party para sa eleksyon karong tuig. Ginalakipan ang napulo ka major political parties ang Liberal Party, Aksyon Demokratiko, Nationalist People's Coalition, Lakas CMD, Partido Demokratikong Reforma, National Unity Party, Laban ng Demokratikong Pilipino, Partido Federal Pilipinas, Bayan kag United Nationalist Alliance. Magluwas nga makakuha una sang precinct level election returns kag certificates of canvass ang mga watchers sang dominant majority party kag dominant minority party ang atagan sang prioridad sa tiyon nga hindi nagakaigo ang lugar para sa canvassing o consolidation center. Naglambot sa 60,000 ka mga volunteers ang nagpalista para sa National Citizens Movement for Free Elections sa NAMFREL para sa Mayo 9 eleksyon. Suno kay NAMFREL Secretary General nga si Eric Jude Alvia, suspesyente na ang volunteers nga magabantay sa patigayon ng eleksyon. Dugang pa ni Alvia, ginmanduan lang ang mga volunteers nga mag-report kung may mga insidente nga nagluntad sa polling centers kaya hindi sila dapat nga mag-intra. Nabato na sa COMELEC main office ang 40,000 ka local absentee voting ballots base man sa datos tubtob Mayo 4 sang gabi.
Pinaka madamo nga balota ang gikan sa Philippine National Police nga may 22,794, sunod rin ang Philippine Army nga may 11,305 kag Philippine Air Force nga may 2,618. Sa datos ng COMELEC, 84,357 ang gintugutan nga makaboto sa local absentee voting sa naligid nga Abril 27 tubto 29. Gin pasiguro sang Philippine National Police nga all systems go na ang ginapahugot o kung gin pa strikto nga seguridad nga ipatuman sang kapulisan sa nabiling nga inadlaw antes ang May 9 eleksyon. Bilang kabahin sang preparasyon, dulungan nga ginbuksan sang PNP ang National Election Monitoring and Action Center o kon NEMAC kag Regional Election Monitoring and Action Centers o kon REMAX kahapon nga adlaw Huwebes. Ginapangunahan ng seremonya ni PNP Deputy Chief for Operations Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. ang nagaserbi nga commander sang PNP Security Task Force para sa election 2022. Inyo ipamatiyan ang ating mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod ka Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!